isagid ka dako nga nakitaan ko nga kinanglanon sa aton mga kabataan amo ang scholarship nga gintawag ko W.H.E.E.L.S scholarship. Nakalabot kita, I think a total of about 30,000. Kag may mga graduates kita gani sa mga tuig. For me, ang education palaagyan kini para maging successful ang isa ka tawo. And libre lang mangarap, pero ang mga pangarap gali hindi ni siya libre. Kinahanglan naton mag-work hard para ma-achieve ni siya, and then isa ka key ang education para eventually maging successful tayo in the future. Nakagraduate ako sa Iloilo City Community College bilang summa cum laude. Tungod man sa pagpaninguha sa akon mga ginikanan kag sa pag-strive ko man nga ma-achieve akon dreams kag eventually ma-help sila in the future. Para sa akon, importante gid ang edukasyon. And I have given it a very big priority. Ang edukasyon, paggraduar sa isa ka tawo, makakuha masters, nagabukas sa mga pertahan para sa iyang oportunidad para sa iya kag sa iya pamilya. Iloilo City Community College, nag-start lang kita sa year 2012, and so far we have produced 4 batch of graduates. Kita ang pinakauna diri nga school diri sa Western Visayas nga may ara sang full government recognition. And these students belong to the poorest of the poor. That's why with that, ang aton estudyante ga-enjoy sang full scholarship provided by W.H.E.E.L.S nga amo na ang tawag naton UPTRA. So, libre tuition, libre ang miscellaneous fees. Ang aton nga plano nga dugangan tapagin sa mga courses dira sa City College. And amo ginangakon gusto nga we make education available not only to those who can afford, but most especially to those who cannot afford. Kasi so, ang facilities naton, compliant kita, may ara kita sang computer lab, equipped with around 55 computers, and then may ara kita library. Ang library naton, may ara kita sang OPAC, amo na lang online, may online kita nga library, and then ang school mismo is Wi-Fi ready. Kag ang aton nga teachers, they are qualified sa minimum standards set by Commission on Higher Education. Ang clinic naton, the building was donated by the Don Pepe Laison, so may ara kita medical kag dental clinic. Across the school, may ara kita dira sang Technical Institute of Iloilo City, which is also managed by the Iloilo City government. Ini naman niya, i-offer kita 2-year program sa skills training on construction technology, electrical technology, kag automotive technology. We also offer competency courses on welding. So this is also a full government recognition from TESDA. Ako si Grace Joy Loot Manalo, graduate sa kurso nga Bachelor of Science in Office Administration sa Iloilo City Community College. Kag subong nagaobra as an admin staff sa City Mayor's Office. ang syudad, ang obligasyon naton nga makabuligid kita labi na gid sa mga pigado naton nga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Ara ang syudad sa likod ninyo kag hindi namon kamo pagpabayaan. Ako si Angel Joy Margarico and I am USWAG Scholar. Ako si John Christian Orsino Manay and I'm proud USWAG Scholar. Ako si Sina Raffles Tihilla and I'm a proud USWAG Scholar. Paula Marfil, USWAG Scholar. Andrea Patriarca, USWAG Scholar. Lyra Cobarde, USWAG Scholar. Julian Grace Oberedes, USWAG Scholar. I am Mark Anthony Diwan, USWAG Scholar. Reca Rivera, USWAG Scholar. Jerwin Kailabangan, USWAG Scholar. Reza Salay-Salay, USWAG Scholar. Proud to be an USWAG